Ginpaklos ni Mayor Ronnie Dadivas ang Solidus nga mo ginatudlo nga supplier sa mga material sa karsada ang ginakayo sa Kagay kag iban pa. Construction, si Solidus Construction Supplies, ano yung nitigya? Melanie? Silvera. Nagtrabaho ka din? Oo, sa printing. Sa printing. Din si Melanie? Away na nakakilala sa hindi So paano ko po naka-second floor sila, ikaw first floor ko yung kilala sila? Ganun lang ka kay Melanie? Hindi sir, ng pagkakato ni sir, way naman na siya sir. Pag nakita siya yung tsura. Sino ang nag-renta sila? Ang imo printing press o ang Solidus? Printing press. Printing press. So ang Solidus sa baba, ano yung business? Construction mo kami sir. Construction. Okay. Pwede na di masaka sa babaw? Construction? Roslyn? Okay. Ginsaka ni Mayor Ronnie Dadivas ang ginatudlo nga opisina sang Solidus nga mo ang ginatudlo man nga supplier sang mga materials nga ginakayo sa karsada. Matapos ini nga sakaon ni Mayor Dadivas, nakitaan sa ibabaw sang opisina nga wala sang may nag-opisina kag wala man sang tao nga nagabantay. Wala man gani sang bisan telepono nga magakontak akon mayaras lang nga pagakontakon. Makitaan, gina-examine ni Mayor Ronnie Dadivas ang ilang nga mga mayor's permit nga nakapagkit sa ilang nga kristal. Pero ginako sang bantay nga hindi ini ang tag-iya sang Solidus ang nyari si Dalom kundi sa ibabaw. Gin-question man ni Ronnie Dadivas nga man wala sa mga materials nga makitaan kung supplier gid man sila sang construction supply. Ang Solidus nakapangalan sa kay Melanie Silvera. Okay. Ang Grand Heads kay Lerma Silvera. Lerma. Oo, Ano si Lerma man ang nag-process ng duwa ka business. Duwa ka business. Si Lerma nagpasa sa Solidus kang ining sa taga. Okay, in short, ang una gid sini nga nagrenta is ang Solidus. Tama? Nag-change location lang sila eh. Bawa ang Solidus. Okay, pwede kita to kakanto? Pwede. Ang permit niya ano na butang? License. It is printing. Kasi nasa mga Yung Pwede kita to kasama sa babaw? Sa city. Sa supplier sa aton dinga construction, road construction sa Kagay. Nga up to now unfinished, wala matapos. Same man sa Bara. Nga kung sa diin, wala matapos. But materials as per record sa aton nga back gin-deliver na, fully paid na. So gusto sunod, amo ni ang supplier sa mga milyon-milyon nga materials nga ginagamit sa Liwat nga gipahayag ni Honorable Ronnie Dadivas sa mga media nga kung sa diin ini ang Solidus amo ang supplier sang pila ka mga karsada nga ginakayo sa kabarangayan. Ilakip na ang barangay sang Kagay pakadto sa Bara nga kung sa diin ini ang Solidus mismo ang naka-fully paid na kag ang ilang nga mga materials ang naka-deliver na. Pero kung imo nga lantawon ang area, wala pa matapos ang karsada. Tapos may ka-sharing pa sa Dalom nga print, ano to? Print heads. So, amo ni ang construction, daog pa ini ang mga dalalagpuan din ang mga hardware company sa muna yung klase yung opisina nga wala ganun di simento ho, wala ganun di kubilya, wala ganun di sa mga materials o isa na gina kabilo mo na yung isa korolyo ay hindi kita. So paano ini ka-provide? No? So, Ginmando ni Mayor Honorable Ronnie Dadivas sa kay Roslyn nga ang mandamento pagabasahon sa atubangan sa mga media nga gina-foreclose ang Solidus.
Melanie O. Silvera, owner sa Solidus Construction Supply, Order Taft, Legazpi Streets, Roxas City. You are hereby directed to stop the operation of your business upon receipt of this order for the following grounds. May ginbutang kita diri A, B, C, and D, pero diri kita nagkuan sa letter D if the applicant has unsettled tax obligation, debt, or liability to government. So the Chief of Police, City Engineer, City Health Officer, the City Fire Marshal, the Acting City Zoning Administrator, the Head of the Business Permit and Licensing Division of this office, and the City Treasurer is hereby directed to see to it that this order is enforced for the benefit of the citizen of Roxas City. So ordered, Ronnie Dadivas. Okay. By virtue of that order, we will close this unit. Iya ini siya, gobyerno man ini siya, pilintahan man ini sa gobyerno.